Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon, Balita, Banat, Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Yari kita sa ika-19 ng adlaw sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Today is Friday, na? The last day, ang iban sining mga opisina sa panggobyerno ang magatapos karon 5 o'clock, no? Kag ang iban sining mga pribadong kumbuyahan sige-sige pa ang ila sining pagtrabaho. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan and dalunta karon dugay-dugay ang mga latest nga mga information gikan sa aton sining mga action reporters fielded na karon sa ila tag sa mga areas of assignments kalakipman ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa news center sa Aksyon no Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod. Kabayunta nga okslang kita sa sining mga inoras. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kalakip man nga ginakamusta tang ato sining mga kaaksyon sa mga kabanuhanan kag kasudaran diri sa probinsya sang Negros Occidental. Likewise sa area sang oriental side sa Negros Oriental. Kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa kanginan? Kabayunta nga oks lang kita sining mga inoras. Wala sang problema. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man mga kaaksyon sa aton sining mga kaaksyon dira sa probinsya sang Guimaraso. Kamusta kamo dira ya mga kaaksyon naton? Okay lang sa taga-probinsya sang Guimaras sa syudad sang Iloilo kag probinsya sang Iloilo. Sa Capiz, Aklan ni Antique kag tubtub sa Malabutan sang aton sining waragwag sa sining udto. Dugay-dugay at tagan na kamo sa mga informasyon mga kaaksyon gikan diri sa aton sining syudad kag probinsya sang Negros Occidental.
Sa kinanda na ko ang Indio sa Aksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Anong mga balita sa siring adlaw diri sa atong siring pangalagad unahon tanay sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay si Aksyon na Brian Morden mangin kaupod naton mga kaaksyon ini may kang tanan sa Tabaw kag Valladolid National High School nag-offer sang face-to-face classes mga kaaksyon. Kalakip ba nining yunega na talana nga magasapulo sa mga miyembro agod nga istoryahan o paghahambalan ng suportahan nga presidentiables. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Art Tayhupon, lokal nga panguluhan sang syudad, nag-apila sa Department of Health angot sa numero sa mga bakuludnon nga target mabakunahan angot sa 3 kaadlaw nga national vaccination drive. Sa balita naman sa Bacolod City Police Office, balita ni Aksyon Eric Magbanwa ginbuno sa Purok Sigay, Barangay 2 bala diri sa syudad sang Bacolod ginoperahan na sa ospital motibo kag ngalan sang suspect nagadepende sa biktima. Depende pa sa biktima ano yung pulis naton hulat lang. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Samtang sa balita naman sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba, mga hepe sang kapulisan sa Western Visayas, ginmanduan nga magpakigkita sa tagsa ka mga LGU sagod nga hibaloon ang bagong pagsulundan sa COVID-19 Alert Level 2 status. Kag sa patrol nga balita Courage Negros nagapanawagan sa lokal kag national government nga tagan sang graduate pay bonus ang mga job orders kag contractual employees. Samtang sa ato sini nagapangunaman nga balita sa syudad sang Escalante, sospetsado sa pagpanglabo sa isa ka o sa iyang abyanho ginrelease na sang kapulisan bangod na tapos ng reglementary period of detention. Wala pa sang kaso nga ginfile. Samtang sa balita nasyonal naman mga kaaksyon, Pastor Kibuloy nagapangatubang sang kaso nga sex trafficking sa Estados Unidos. Virtual campaign ginpanugutan sang COMELEC para sa 2022 nga elections. Kalakip man mga kaaksyon sa unang shipmento sang ginaligar bulong sa COVID nga Molnupiravir nagabot na sa Pilipinas. Bago naman nga bulong ni. Pwede ni siya. Pwede siguro kay ti nag-abot na gani diri sa pungsod mo. Meaning may confirmation gikan sa Department of Health mga kaaksyon. Ato ni bantayan na. Samtang mga nagsaylo sa private schools gikan sa public schools nagadamo suno sa DepEd. Kag alkalde sang syudad sang Cebu nagtaliwan kaina sang aga. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga
Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, karon lang dugay-dugay kay mahinang kalaban. O sige, ilike lang ang atong sining Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod kag ang atong sining programa by Aksyon BBB, Aksyon Balita Banat Bulig sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Kay tirahon ta dugay-dugay ang mga nag-likes kag nag-share sa atong sining programa plus ipadalaman ang inyo sining mga mensahe kay tirahon ta ina dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang mga kaaksyon kay ari ng resultaho sang unang draw sang Small Town Lottery o STL sa sining adlaw sang Biyernes, November 19, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang STL sa sining adlaw 1 kag 8, liwat 1 and 8. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta, daligid lang, no? Kay tirahon taning inyo sining mga ginpadala nga mga greetings sa sining udto kay Darren Ehertima, may lang pag-monitor Darren, no? And Barrio Garay sa kay Ed Bangkaya, kay Ana Sinoro, Rochelle Bangilesta, at iya Kim Eriman, Gian S. Resicio. Thank you so much, Gian Resicio. Kag sa iban pa naton nga mga kaaksyon sa kay Abilino Onggoko Jr. dira sa si Itstoda sa Country Homes, no? May lang pagpamati Abilino P. Onggoko Jr. Idilaos kay Vilma Gargareta. May lang pag-monitora kay Vilma Gargarita, Julie Militado Patrimonio, Gian Resisio. Naman si Roslyn Baldisimo, Rochelle Evangelista, Emily Hindrala, Liberty Binitin Obaldo, kay Rosmaine Mides, no? Kay Rosmaine Mides. Rosmaine Mides, correct ni siya. Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pagpamati. Tomas Brunyola, kay John R. Buencotsilio, no? May lang pagpamati. John R. Buencotsilio, kag kalakipman sa aton sining iban pa nga mga tagpalamati kay Dino Alik, may lang pagpamati Dino Alik. Kay Idilaos, may lang pag-monitor. Kay Ed Bangkaya ho, may lang pagpamati Ed Bangkaya. Kay Velma Gargarita naman siya. And sa kay Rejoy Colantro, may lang pagpamati, no? Present na ko si Dino Alik. Si Ana Sinuro, tag-isa lang message mo, Ana Sinuro, daw kadamo, ganyan sang message mo iha, gamay-gamay lang, parang iban, makasalot man, no? Kay Jade Skyler, Jade Skyler, ga-monitor sila. Thank you, Jade Skyler, kag sa mga upod mo dira. Kay Jocelyn, salamat, gid, Mr. Milili Oligo, dira sa Bunny Cafe, sa Barangay Tangob, no? Thank you, gid, sir. Then sa kay Donald Cabasag sa City Engineer's Office sa La Carlota, may lang pagpamati Donald Cabasag, no? Irie Herboncion, may lang pagpamati. Thank you, gid Irie Herbie Zion, correct ni sa. Sa kay Mike Jamolden, kay Mike Jan Samoldi Seba, dara sa Moises Padilla, ga monitor siya sa sining mga tinion, no? Kay Ronnie Kagalawan, salamat gid Ronnie Kagalawan, no? Okay, sa kay Idilaos kag Nanay Isabel nga naga sa ulog sang iya sining kadlawan ika-69 niya nga petsa. Nanay Isabel, happy birthday. Halin sa kay Idilaos. Libi Hilugo sang Charito Heights, Barangay Granada. Thank you, gid Barrio Garay. Ed Bangkayara naman, no? Madam Virginia San Antonio Penda, tamiyaw lang kuno kumaria. Si Sally Hinolan Peronilla sa iya 79th years. Wow, 79 years nga kadlawan na. Subong man nga adlaw, no?
from Barangay Bata. Happy birthday, kumare, halin sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda. Elvira Hilugo, may lang pag-monitor. Ricky Soriano sa Barangay Maaw. Thank you, good Ricky. Ricky Soriano sa Barangay Maaw. Althea Kim, may lang pag-monitor. Althea Kim Eriman, muni sila. Althea Kim, no? Nabot ko na muni sila. Vilma Gargarita, may lang pag-pamate. Mangkot tani hambal sang nagligad, wala na gina-required ispas ang halin sa Manila. Nga subong required naman, ano gid bala? Required na siya ispas kagiban pa nga mga documents, no? Required na sila. Okay. Kativer, may lang pag-monitor. Tomas Brunyola, salamat gid. Abilino Onggoko Jr., no? Sa country homes ga monitora. Thank you, gid. Ayos, salamat gid kag sa mga tricycle drivers man da nga mga upod ni Abilino bla. May lang pag-monitor, no? Halin sa kay Jocelyn Libon Despojo kag Irie Herbision. Aksyon rek sabi pa daog kami bi sa sapanggatas. Tigi na drone ni iha. No? Hindi ni siya mapilian gid kay kadamo, oh. Ginalibot ni kag ginadro sa ngamon nga mga technical people mo. Kag ipasa diri sa amon, pasensya gid ang hindi iguro magawabutan dason Lisa Monte Castro Narciso, may lang pagpamati. Darren Ewihertima, watching from Binalbagan, may lang pag-monitor. Darren Ewihertima, no? Jocelyn Liboon Dispohuara naman, no? Kag si okay. Ari lang kami upod kami boss ni Papa ko Edward Trasa. Bata ni paring Edward Trasa gali si Jed Skyler. Sige may lang pagpamati paring Edward Trasa. Sige dali gilang mga kaaksyon na sanbayanay. Matagtapilang ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dili lamang madugay. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:15 ng aton oras. Dari sa aton siniga pagpangalagad, 12:50 na kadasig lang, no? Sige, pag-relax na mga kaaksyon, no? Daligi lang aksyon, Alvin Graba, standby sa patrol, no? Kay tirahon tayo na dugay-dugay ang balita mo dira, no? Pero sa mga kaaksyon ta, Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix or sa tamang serbisyo.
Katuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol ini may kangtanan sa Courage Negros nagapanawagan sa lokal kag national government nga hatagan sang gratuity pay bonus sa mga job orders kag mga contractual nga mga empleyado. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagapanawagan karon si Courage Secretary General nga si Danny Alcoriza sa tagsa ka mga local government unit diri sa probinsya kag nasyonal nga ilakip ining mga contractual employees nga nagaobrabla sa gobyerno o kuda government offices nga matagaan man sila sining 10,000 ka pesos nga gratuity pay. Aksyon na Rex, ining gratuity pay suno diri kay Alcoriza, isa ini ka token daw bilang pagpasalamat bala Aksyon Rex sa serbisyo sining mga ginahimo sang tag sa ka mga contractual employees sa ahensya sang gobyerno. Actually ining mga contractual employees Aksyon Rex suro diri kay Alcoriza na lakip na diri ini mga job order nga empleyado, mga casual employees sa empleyado, kon mga street cleaners kaga iban pa. Ini sila suno kay Alcoriza nagahulat na lamang Aksyon Rex kung pila lang gid ang mahatag sa ila, especially mga Christmas bonus ba Aksyon na Rex. That is why sunod diri kay Alcoriza nga pila na lamang ni ka semana nagahilapit na ang Pasko kag ang iban diri nga tinga subong lang siya nagpanawagan nga Enero pa lang dapat gintultog yan aning mga kumbuyahan eh. Oo, tani Kung gintultog din pa yan nag-Nobyembre kag manug Disyembre dito pa sila nagpanawagan. in fact pila na lang ni ka semana. Oh, paggahamboy nga daan sa sunod nga semana daw Disyembre na nimo. Gani no iban Dapat gani. Enero pa lang pagtakop to sang Enero ginsalyada na ni Gilayon. Nga kunan tani ho ibuligan taning mga contractual kag mga job orders para nga bisan paano may gratuity pay sila. Oo, kag at the same time bala Aksyon na Rex actually isa ini kabagay nga suro sa iya gani para man mangin meryer tani bala nga Christmas galing kay ti mako mo nga bisan tunga lang da sang sweldo nila kung may gratuity pay sila bonus nga makuha. Oo, kay Kundi yawat pa man. Oo, sakto gina Aksyon na Rex. Sa bahin man gani sang Courage suno sa ila kay pila na nila katuig nga naobserbahan tadi on parts sang Courage suno sa iya nga that is why nga sa karon mismo pila na lang ni kasimana lapit na ang Christmas pero dapat matagaan kag makahingagaw pa. Ini nga ginatawag nila nga gratuity pay nga balor 10,000 pesos sa mga Plus job kaluoy na lang employees. niya gumagamo ni Aksyon Alvin. Oo, actually, may Aksyon na Rex kayo para sa aton bala, isa ni ka the best nga bagay o kung the best nga regalo abi para sa ila yung Christmas eh. Oo. Ang ginalagas na din Aksyon Rex, hindi ba lang may handa ka o kung handa sa lamisa bala sa adlaw sa Pasko Bisan paano mayara kamo nga tipunan bla kung tion sang December 25 da Oo, kag kag January 1. Oo, kag makahambal ka bala daw ang muning the best kag merrier nga Christmas. Kay may magkanto dara sa imo mahambal yang nga madinoy Rex may ngaga. Tigaling kay kung magamo na ning chimpoya daw ka do na humana man ning budget siguro ni for December ibang gani daw ga panagtag na ganing mga LGUs ng iban mo. Oh, in fact mga pulis ka bato na. Mga pulis? Oo, mga pulis Temprano ka bato pagkatama, no? Oo, sang ila sini nga 13-month pay siguro ara na sa ila. Ang iban nga mga benepisyo, iban nga mga government employees ara naman Aksyon Rex. Di ang iba naton nga mga job order quasquals. Actually sino diri kay Alcoriza gani Aksyon Rex bisan gani sa mga empleyado nga dapat ining ang gobyerno dapat hindi man na dapat ni sila dapat nagkonkuha sang contractual mo kaysa dole ang drive sang dole dapat irregular ining mga empleyado. Normal lang na yang kung mag-contractual basta importante sa limitasyon contractual ikaw kung may tendency nga irregular pero kung lang sa asta daw I think 3 months bala na kung contractual nga empleyado ka Aksyon Alvin di ba? Oo, sakto. After sina may mga proving nga processing kung wala ka tilaw terminate. Sakto. Kung may performance mo yun dapat regular. So, ang reaksyon na Rex ang pahayag ni Dan Alcoriza.
Diri sa Negros, subong man sa bilog nga pungsod, nagapanawagan kita sa gobyerno nasyonal nga matagan bala sang gratuity pay, bisan 10,000 na lang, yung mga non-regular employees sang gobyerno na matagaan man sila para sa Disyembre bala. At least maka-ayad-ayad man sa mga panginanglanon sa preparasyon sa Disyembre. That includes mga job orders, sir? Kakontra? Oo, mga job orders, casual, contractual, contract of services. Amo na sila, mga non-regular employees na sila. Ining contract of services, actually sa agency ni sila gani ginakwa ng mga manpower agency, ginapaserbisyo sa gobyerno. No, kay balaan mo ang balokang gobyerno man ato na munang number 1 man sila wayon. Pwede na gid lang na ma-regular ang aton nga mga empleyado ti makuha pa sang agency employees bla. Ang duli ni gani ga panawagan nga i-regularize na ang mga empleyado. Pero ang gobyerno pa mismo yan gauna. Nang wala gapatis na. Is alalangay ang aton sining mga kauturan nga makabaton gid para may maayo man nga hinog plastar sa lamesa sa pagabot sa Pasko, sir. Mo gina ang aton nga tuyo, no? Tuyo tagid nga makasabay man sila. Isa pagid sa mga ginapanawagan man sang courage, ining pagpasaka-saka man sa financement incentive bonus. Sige kuan man naton ginayo naton nga mapasaka-sakaan. Ining PEI from 5,000 to 10,000. So nadak sa kabayan lamang ni isang pahayag ni Dani Alcoriza. Report nagikan sa patrol sa aton pinalangga o kun sa aton mga kaaksyon sa diin kamahin nga bahin sang Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol, no? Sa rason gani kinanglan kong itsura ni Daniel Corisa di sa Facebook ta ha. Kay kabudlay kundi sa makita di. Amo nagkagwapuhan hindi makita siya. May lang ang pagpamati kay Sir Dana Alcoresa. Ara sa monitoro. Sige, salamat gid sir. Thank you gid Aksyon Alvin sa balita. Mga kaksyon may koneksyon sa may nga kulon ang manubong nga immunity. Kantuan tanang balita ni Aksyon Art Tayhupon Bacolod City Government Center kita. Ini may kang tanan sa lokal nga panguluhan sang syudad. Nag-aapilaho sa Department of Health angot sa numero sa mga bakuludnon nga target mabakunahan angot sa 3 kadlaw nga National Vaccination Drive. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Nag-umpisa ng sunod sa pagpanghanda sa Bacolod City Government anot din sa patigayunon ng National Vaccination Activity or Drive sa Nobyembre 29 tugtog Disyembre 1 bali 3 days patigayunon ini nationwide nga national activity agod sa pagsumpong sa nagapadayon nga pamahog sa COVID-19. Diri sa syudad sa Bacolod, actually isa sa mga nagapangunan na strategy diri sa city
Iwat nga pagbukas ang tanan nga mga risk vacuna centers sa mga barangay. Nausunod rin kay Executive Director sa EOC nga si Ma'am Ang, actually nagpadala sila communication dito sa DOH kagapil nga kung pwede base mapanubuan ang ginhatag Aksyon Rex nga quota for Bacolod City kaya sila based sa ila experience ang pinaka-maximum nga nalabot ng San City sa vaccination drive sa sunod sa isa kadlaw 12,000 gid lang ka mga pumunuyo sa Bacolod pero ang ginhatag nga quota sa ila subong sa Department of Health kinahanglan malabot ang 22,000 ka mga Bacolodnon nga mabakunahan sa sunod sa isa kadlaw meaning sa 3 days nga vaccination drive kinahanglan 66,000 ka mga Bacolodnon ang dapat target na mabakunahan. Ano na doon si Ansel nga pertini nga challenge sa amon because kung lang taon tayo, may samon experience o doon nag-igat to kaginutok pala ni Aksyon Rex ang mga naga-linya magpapakuna, why gid nila malapot ini nga numero. Pero sila nga depende na kung wala i-consider kay kumo nga iniya Sa lugar ining national vaccination drive ni? November 29 to December 1. Simultaneous ini nationwide ini na Monday, Tuesday kag Wednesday? na tiyan mo na tilawig-lawig di sa Aksyon Rex mo ti kung diri sa sulad sa Bacolod kung nag 66,000 in 3 days porti nga numero na kung malapot sa city although pagi sa bulig sa mga barangay officials tinuan ginila ina mo na ganing mga preparasyon sa buong nagkinahanglan na mga vaccination o risk vacuna centers sa mga barangay i-reactivate ini kag mismo ang mga barangay amo ang magkumbinsi sa ilang mga pumunuyo sa mga wala pa na bakunahan na magpartisipar diri sa national vaccination drive sa mga petsa. Ay silang diri niyang Bacolod City Subong kung fully vaccinated mga more than 50% Aksyon Rex 80% naman ang mga individual na nabakunahan first dose. Sila yun, tayo naman ang kuntani ini, pero dapat yun, namalabot nila ini na target sa parabutor nila kung 21 and 29 to December 1. Yari ang parayag sa Executive Director sa EOC na si Ma'am Ang. For the national mass vaccination program this coming November 29 to December 1, we have decided ang COVAC upon the instructions of Mayor Bing to open all the barangay res vacuna centers for the 3 days. Kay to be honest, kataman kataas ang ginhatag nga quota sa aton sang DOH. 66,000 for the 3 days kay 22,000 per day, which even at the height nga nagapangbakuna kita for first doses wala tagi na malabot. 12,000 was the highest that we had for a single day. So nag-request kami kung pwede mapapanaugan ang aton nga quota, but apparently ginset inaes ang National Vaccination Operations Council. So NVOC ang naghatag sang quota for Bacolod. Nonetheless, we will just try our very best to inoculate as many as we can. Dala na ang booster shot. Person sa parayag ni Executive Director ang dala actually dala ang pag-isip sa doses sa mga minors, no? Kag ang pinapagid ka mga nagapabakuna sa booster shots sa pag-isip sinitanan pangkabilugan. So, pili malabot niya sa city sa parabuton November 29 up to December 1. Hindi magkalipat ng mga ka-aksyon natin for 5 years sa life extension, hindi lamang yung gikan sa Bacolod City ang mga ka-aksyon sa Dinkaman sa Pinas. Lamutan ka sa amang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino o nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon R. Tayhopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center, mga kaaksyon. No?
Sige, daligid lang aksyon na Brian, balita gikan sa Kapitolyo kay tirahon ta si former senator kag Congressman Alan Peter Cayetano sa interview sang DZRH. But before sina, mga kaaksyon arianay pwede ba lang mag Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Nasa tamang serbisyo. Grabe manigalino, ining may 10 blatong kaso mo. Daw last 7 years, no? 7 years na. May 10, 2015. Mga 6 years, more or less, no? Ka mga tuig na, ining kaso blatong pagpatay kag paghimuloso kay Shelame Condes, no? Sa barangay Estefania, Blaning area mo. Ining suspect nga nadakpan, hilway siya, kay na-acquit ini siya sa kaso niya sining nga ginapangatubang ining rape with homicide, ining si Ricardo Badong Iwayan. Nahilway siya sang korte, kay daw wala kuno nagasilinanto, kag wala sa nagakaigo nga basihan ang akusasyon bato kay Ricardo Badong Iwayan angot sa pagpatay kag paghimulos kay Shelame Condes sadtong Mayo 10 tuig 2015. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Baligid lang mga kaaksyon, kaya rin na si former senator kag congressman sang patigtagig o Pateros Tagig Manila, mga kaaksyon. Former Senator Alan Peter Cayetano sa interview sang DZRH Manila. Ito ang kakapanayamin natin ngayong umaga, isang Kristiyanong lider, abogado at veteranong mambabatas. Sa loob ng halos 3 dekadang paglilingkod bilang Cabinet Secretary, 4-term Congressman, 2-term Senator at Speaker of the House of Representatives, ipinaglaban niya ang karapatan ang mga pinakamaliliit at ang mga pinakanangangailangan. Sa ilalim ng kanyang liderato bilang Speaker, naipasa niya ang Bayanihan 1 at ang Bayanihan 2. Ngayon naman ay sinusulong niya na mabigyan ng 10,000 o 10K ayuda ang bawat pamilyang Pilipino para makabangon sila sa gitna ng pandemya. Kasama po natin ang ating Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. Magandang umaga po, Speaker. Magandang umaga, Sherwin, at kay Angelo, kapatid, at sa lahat ng ating mga kapatid at magulang, not only in Luzon, Visayas, Mindanao, but sa buong mundo, mga masugid nanonood sa social media ng DZRH. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako, Speaker, kukunin po namin yung inyong reaksyon sa mga kaganapan po sa politika ngayon sa ating bansa. Matapos po yung deadline ng substitution ng mga kandidato. Unang-una po nating tatanong sa inyo, nag-file po sa pamamagitan ng substitution. Ito sila Mayor Sara Duterte bilang Vice President, si Senator Bongo bilang Presidente, at si President Duterte naman nag-file din po para sa pagkasenador. Kinumpirma din niya yung Bongbong Marcos Sara Duterte tandem. Ano po ba ang inyong mga komento tungkol dito? Sabi nung iba, exciting.
Sabi naman nung iba ay parang naaabuso ang sistema natin. Pero siguro po sa akin, alalahanin lang natin parati yung biblical principle na kung anong ating itatanim, yan din ang ating aanihin. So more than the process, get to know talaga each and every candidate. Wag muna tayo humusga, wag natin buuin na ayaw natin sa isang tao, gustong-gusto natin sa isang tao. Kasi sa katotohanan na Angelo at Sherwin, no, I think wala pang 5% ng plataforma at saka ng yung pagkatao ng taong ng kandidato lumalabas. Kasi unlike sa US, 2 years before the election, may primary ka na. So nilalabanan mo na yung mga kapartido mo. At sabi ko nga, ilang beses kang hinuhubaran ng media, sa debate, ng kapartido mo, sa mga forum, town halls. And then another 1 year, nahuhubaran ka naman ng buong bansa, kalaban naman yung kabilang partido. So sa atin, pagka-file, ilang buwan pa lang naman, no? So marami pa sa alam natin ay motherhood statements or ay, if I can say, no, propaganda, whether true or not, ng mga kandidato, yung framing nila ng debate. So that's precisely why gusto ko talaga ng face-to-face debates at saka one-on-one debates at saka lahat ng presidentiable. I-welcome natin po yung mga bagong sumama pa. At least ngayon, alam na natin, now we can start na himayin ang issue point by point, katulad ng ginagawa nyo sa inyong programa Himpilan. And sa atin lang muna, Speaker, may napagpasyahan ho ba kayo kung sino ang susuportahan nyo po dito sa mga naglulutang pangalan ngayon? Well, sabi mo nga, atin, definitely 100% susuportahan ko po yung 10,000 ayuda at yung mga economic programs na makapagbangon sa ating mga kababayan, and of course, yung sa values. Wala naman siguro, hindi naman po siguro sikreto na malapit ako kay Pangulong Duterte. So kung senador ang pinag-uusapan, isa sa 12, iboboto ko naman talaga. But sa pagkapangulo, I am trying to fulfill my role to be a bridge maker or a diplomat during this election at lumabas lahat ng issue. So alam mo, pagka nag-advocate na ako for a candidate, syempre yung side lang na yon. Pero sa ngayon, I'm free to say na tama yung sinabi ni ganito, mali yung sinabi ng ganito, I agree, disagree. And I think, almost 30 years na in local and national politics, makakatulong sa ating kababayan to choose kung sino. And alam mo naman, Sherwin, kasi hindi naman partido yung pinag-uusapan talaga sa Pilipinas, halos kakilala kung hindi kaibigan mo rin lahat ng tumatakbo, di ba? So that's both an asset and a liability. Siyempre, hindi mo gusto makapag-offend ng kaibigan mo o kakilala mo. On the other hand, it's an asset kasi kilala mong personal, di ba? So right now, I'm really keeping my options open but really studying deeply qualification nila and yung plataforma. In the end, who's best for the country but also who can win. Diba? Yun I think ang dalawang nasa isipan natin na if you can win, you won't be good for the country naman, bakit naman tayo boboto doon o mga kampanya doon? Ngayon, kung ikaw naman ay best for the country, mahaba pa naman. So, pero kailangan meron path to victory, di ba? Kasi may mga kandidato din minsan na matigas din ang ulo na ang sasabihin nila, ako ang the best sa tao, pero hindi mangangampanya or hindi po magkakaroon ng strategic approach sa election. So ang dami na pong napakagagaling na kandidato na natalo because of that reason. No, syempre, sumusuporta ka because gusto mong makita yung tao na yan in the next 6 years na nasa palasyo na interest ng ating bayan o Diyos ang bayan ang inuuna talaga. Nako, ito rin po sa hearing tungkol naman sa panukalang franchise para sa Isabong, napabalita po na marami na ang mga kongresista na tumututol dito. At sa inyo po namin unang narinig ang pagtutol sa Isabong franchise simula pa lang po noong Setyembre. Ano po ang inyong masasabi na dumarami na po yung tinig na lumalaban dito po sa Isabong? Well, again, kung anong ating itatanim, yan ang ating anihin. Sinasabi nila yung pandemic, although hindi pa natin alam kung saan nag-umpisa, we know 3 things, di ba? Gumaganti ang nature dahil how we are treating Mother Earth. Number 2, we know that ang nature ng pandemic is may infectious or meron pong viral, no, na masama sa iyong katawan. And number 3, we know we have to stop it, no? So, yun po ang problema sa maliit na halaga na 2.8 billion, relatively maliit
na kikitain ng gobyerno sa isabong ay nagsisimula tayo ng bagong pandemic, no? Ito po yung pandemic ng culture ng covetousness, culture po ng pagsusugal over hard work, no? Alam mo, Sherwin at Angelo, hindi ko naman tinatanggal sa tao na choice niya, di ba? Kung siya maglilipas oras, kung magtotongits ka sa bahay, or kung may sabungan sa lugar niyo, o may casino. Pero yun kasi may regulasyon eh. May physical place, time na pupunta ka, at kung ikaw ay na-addict dyan, pwede ka sumulat sa PAGCOR o dun sa pamunuan na wag papasukin yung kamag-anak mo. Pero dito sa internet, pwedeng nasa simbahan ka, pwedeng katabi mo asawa mo, tulog, pwede kang nasa eskwelahan, and you know, hundreds of sultada, hundreds of fights a day. Tapos naka-Gcash yan. So makita mo, meron na pong polis na nang hold up dahil nalunod doon, meron na pong nagpakamatay. So I'm super happy po and very grateful kay Deputy Speakers Bishop Benny Abante and Deputy Speaker Brother Eddie Villanueva for speaking up on this. There has been some anti-gambling Catholic priest who's been standing up against this. But I think it's not only a religious issue, it's really a social issue, Sherwin. At I read some comments din ni Angelo that I really agree with, no? So, yes, let's let people make a choice, di ba? Kung maninigarilyo sila, or kung iinom sila, or kung magpa-pastime sila sa pagsusugal. But, if you make it a pandemic, gobyerno na mismo ang gumagawa ng problema. So, isipin nyo sa less than 5 billion pesos, no? So, kung ikaw ang DepEd and a few hundred billions ang budget mo, bigay mo na lang sa PAGCOR yung 2.8 billion o yung 3 billion na kikitain kasi daan bilyon nga budget mo, hindi mo naman maturuan ng bata kung ano tama't mali kasi nakikita nila sa kaliwat kanan nila ang ginagamit ang cellphone o gadget para sa sugal. So I think this is a very important issue and I hope mag-weigh in na yung mga presidentiables dito. Medyo maraming quiet dito and I understand why. But I think because it's becoming a pandemic, panahon na magsalita ang mga tao kung ito ay okay at hindi. And of course, today, Sherwin, ite-take up yung franchise niyan sa Senado. So, ilan din po ang nagpro-profess dyan na strong Christians na against sa gambling. So, I hope manaig po yung kabutihan ng ating bansa. Kasi, pag binigay mo yung franchise, 25 years yan, Sherwin. Napakahaba. Ilang buwan pa lang yan, naramdaman na natin masamang epekto. Ba't nating ipepermanente yan na 25 years? Sana, kung hindi man mapigil right away, i-observe nyo muna. Di ba, ang bakuna nga ang daming trials bago mo payagan lahat. Bakit ito, kakaumpisa lang, ang dami ng problema, tapos gagawin mo 25 years. Medyo, for me, napakabigat na issue to, Sherwin at Angelo. Nako, Speaker, napakarami pa sana natin dapat pag-usapan. Pero ibitahan nyo po yung ating mga kababayan, Speaker, sa inyong mga aktibidad po. Well, tuloy-tuloy po ang ating 10,000 pag-asa, sari-saring pag-asa. We're encouraging more of this on the local, especially magka-campaign period na ang mga kandidato ay hindi pwede pong tumulong diretsuhan, but our people will continue to need help. And of course, sa budget hearing, nananawagan ako sa mga congressista at senador na naniniwala, ang sabi po, more than 400 billion ang nilagay na sari-sari at iba't ibang klaseng ayuda sa ating pong budget. So kung ganon, why not simplify, use half of that, 200 billion, ibigay na direkta sa lahat ng pamilyang Pilipino rather than i-distribute sa iba't ibang departamento na medyo mas nagiging complicated. So may pag-asa talaga, Sherwin at Angelo, kailangan talaga nating himayin yung mga issue at itong budget na to at siguraduhin na the most simple way, the most uncomplicated way to solve problems gawin natin ngayong panahon ng pandemic. Ako, maraming salamat po at magandang umaga. Ang ating pong Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. Mula sa Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:45 ang aton oras na batian ang DZRH Manila kag former Senator Alan Peter Cayetano, mga kaaksyon. Sige, sa iluhantang balita, gikan naman sa Kapitolyo,
mapakapitolyo kita kay Aksyon na Brian Morden. Ini may kang tanan sa Tabaw kag Valladolid Balahon National High School, no? Nag-offer sang face-to-face classes. Pwede na ni sila. Saan ni sila masugod ya? Kag yun gahon na talana magsapol ini sa mga miyembro agod nga istoryahan ang suportahan nga presidential. Yaring kaunda sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo. Aksyon, Brian. Aksyon Rex gin palayag rin ni spokesperson na Ayan Arnaiz, spokesperson sa Department of Education Negros Occidental Division nga nag-offer sang pagrekomenda ining Tabaw National High School kag ang ila sini nga mga extension dira kag ang Valladolid National High School sa ginatawag nga face-to-face classes kung kinahanglan na gidmana. Sunod diri ka Arnaiz ang Tabaw kag Valladolid posible na labot na nila ang mga kinahanglanon nila kung nga ang sila mismo amo personally ang nagtanyag nga pwede na sila ka face-to-face sa anuman nga oras. Action Rex. Apang nagpahanumdom diri si Arnaiz nga ang isa ka bulutuan makapatigayon lang sina kung ang recommendation pag-aaktuhan sa Region 6 nga Department of Education kag mismo dito man sa national. So nagalaom si Arnaiz nga ang ining pag-offer or tanyag sining sambit nga mga duha ka high school dira sa Valladolid ang matalupang danman kag makaumpisa man amat-amat diri sa probinsya sang Negros Occidental. Magluwas sa sining nga mga bulutuan, may iban man nga mga bulutuan karon nga sa napaidalom ya sa Negros Occidental Division nga gina-check man karon sang ila sining nga pamunuan para nga kon mag-abot giman ang bulan sang Enero amo nang natalana abing bulan nga basi himuon nga nationwide na gid ining face-to-face classes nga ini makarekomendar man kag makaamat-amat umpisa man diri sa probinsya sang Negros Occidental. Hawla na sir. Subukan ka na sa sir. Well, ang laman pero ang mga may na MOE hindi kapangitang sila sa mga makahatag, makapulit sila patungkos nga mga wala pa rin mga suspera lang. Okay, so kung in case Gidman, wala na problema kita dito sir sa Negros Occidental? Wala, actually nag-identify na ganyan sa mga possible requests. So hindi sigali 100% kundi may mga recommendation ng Yapon sir? Yeah, because ang expansion nila hindi man i-gulpiyan ay gradual man. Ang expansion, because ang expansion is the number of gradual man siya. So sir, ang inyo sir, ginaayos mo sir, mga schools at mga bukit-bukit sa muna Kalabanan? Wala man, masaray nila ang istilahan at gamit nila ang requirement ng COH at writing basta na-permit nila ang pagkina sa mga pamit. Actually, may volunteer na gani ang sa Valladolid paniwagi ang sa Tabaw National High School at Valladolid National High School ang ilan na volunteer kay high school with so vaccinated ang mga bata. Bali, actually sa portion sa palayag ni Arnaiz manahibalaan ang pilagid ka mga requirements nga gina-require sa Department of Education kag DOH sa kabulutuan nga dapat low risk area na tuman di kanubo ang kaso ni COVID-19 and ikaduha diri may ara sang recommendation man o pahanugot sang barangay officials, barangay kapitan kag ang alkalde mismo sa nasambit nga local government unit kag ang ikatatlo diri ang pagpahanugot man sa mga ginikanan sa ila sining nga mga kabataan. Action Rex. Sa ibang balita gin check naton si Vice Governor Jeffrey Ferrer kay sa pagkahibalo naton ang kanpan sa subong no di pagid sila maka-decide kung sino ang suportahan sang ila sining local political party nga UNEGA
for United Negros Alliance sa sinuman nga nagapapili bilang presidente sa palabuton nga 2022 nga elections. Sunod diri sa kay Ferrer, ang ila sining Yunega natalana nga magasapol sa masunod nga mga sinimana upod of course ang tanan nga mga dalagkuan nga mga opisyal nila diri sa Yunega kag mga miyembro nila agod istoryahan, agod maghimo sang mga recommendations man kag synchronize nga pagduso kung sino ang ila pagasuportahan nga mangin kandidato or kandidato sang pagka-presidente sa sini nga pinilihay. At sunod diri sa kay Ferrer, kung siya lang pagustuhan kung anong suportahan sang Yunega, dapat amuman ang iya ka Love Negros nga nagapungko na karon nga may dako man nga poder si Governor Eugenio Lacson. So no, kay Ferrer siya nami nga isa lang ang suportahan agod bugos ang pwersa sa Negros Occidental kag makapangayo gid sang bulig sa palaabuton nga mga inadlaw kung magdaogin man ang ini nga pagasuportahan nga presidentiables. So nagalaom si Kuana si Ferrer nga makahimo sila sang mga bagay-bagay nga mag-synchronize sa dason nga semana kag sa masurod nga tuig man ini sila ang maga-meeting man with Love Negros kag Yunega na gid mismo tingob nga meeting sang duha ka local political party agud istoryahan ang ini nga mga plano. Dali na may expect istorya mga Yunega kag kung kuha na mo na po si Thursday si Albi kag si parang may isa ka kandidato kag makadeliver ka para listikado sa nasyonal. Kung magwatak-watak kung magwatak-watak ni Negros nga naingain ko ito, wala na. Hindi na maripahan. So pinaka-most likely is isa lang din ang suportahan sang duha ka grupo di sa Negros. So amo na di ang matapos. Amo na matapos. Sige. Ako ng mga balita Aksyon Rex gikan sa Kapitolyo Provincial ini Aksyon Brian Morden mga aksyon sa diin kaman sa Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden, balita gikan sa Provincial Government Center, no? Provincial Capitol, no? Standbyan na Aksyon Eric Magbanwa, Aksyon Alvin Graba, kag Aksyon Roger Gotib, mga ka-aksyon, no? Standbyan ay may TC. Kulang balang imo sining galawan. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, si Rani Anggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos. Ayos, sige kay Ace B. Diaz. May lang pagpamati man Ace B. Diaz. Sa sitio Dapdap, Barangay Lantad, Silay City. Shout out lang ko si Mama, si Celia Diaz or si Celia Diaz and tupad ko balay, mga Tito Alex, si Tito Alex Pahalunggo, nagpaurok-urok siya kagapamati sa programa mo. Salamat gid Ace B. Diaz. Inday Blaza, may lang pag-monitor, no? Amado Ladua Jr., may lang pagpamati, kag greet ko lang akong magulang. Happy birthday kay Dinya Ladua Cornel sa Hacienda Rofina, Barangay Alianza, Bago City. Amado Ladua Jr., ang pagpanamayo nagikan sa kay Patrick GRB Disina, may lang pag-monitor. Jane Mar Tagle from Barangay Palaka, pamilya Tagle dira sa Barangay Palaka, Valladolid, no? Salamat gid rin sa kay Jane Marie Tagle, no? Rochelle Folencio Susana, salamat gid Jar Mainit Trihon. And Humalumina kay Romy Alconsa, may lang pagpamati, no? Black Hawk Alarcon, may lang pagpamati nga Monsueldo bilang GO diri sa Isabela, wala pa nahatag tungod sang pagpamalabag sang linyada ni Malabor. Aksyon Rex, pangayo kami bulig sa imo. Sige i-follow up to actually, nagka-press ko na, way pa kasabat si Malabor parte siniya. I-check ta niya. Black Hawk Alarcon, salamat gid. Almera Lima Lasarte, Joan or Giancarlo Parinas. Parinas ni kun Parinas. Giancarlo Parinas, salamat gid. Willie Delgado, malang pagpamati sa kaya Eden Bracamonte sang Kabangkalan, gapamati siya subong sa imo. Salamat gid Willie Delgado. And Rodora Sioko kay Ros Flaque, salamat gid kay Ros. Star Mayo kay Vanessa, may lang pagpamati, no? Okay, sa kay Cherlins are nice, salamat gid Cherlins are nice. Merly Gonzaga, Nemesia Roques, may lang pagpamati, no? Martina Liling, Fernandez L. Eric, may lang pagpamati Fernandez L. Eric. Nalil Ilisalde, salamat gid, no? Christine Minies Villalobos, thank you gid, no? Ayos. And diri sa dalomo. Okay. Sige, nabasa to na ni Kayna, no? Thank you gid. Sige, dali gid lang matag tanay commercials. Balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya
sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa Lacarluta. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dimay na naman amat ang pagsulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Tapos sa mag-fire pa to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo din po dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos din nagtabot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro
Gaang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw na pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Nakakatagpak na! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa itong kasilingan, nakita mo ang iyang karakter. Kaya nga siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi.
sa anniversary sa ARV. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV. Magpamati lang, base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa ato sining pagpangalagad, may lang pagpamati kay paring Alan Navales kag Sir John Cordoba dira sa Kabangkalan City, no? Ayos ga monitor sila subunga kag kay Gary Agtuto, no? May lang pagpamati Sir Gary Agtuto. Kadtuan taring balita ni Aksyon Alvin Graba, mapa Negros Occidental Provincial Police Office Kitaanay. Ini may kagtanan sa mga hepe sang kapulisan sa bugos nga Region 6 ginmanduan nga magpakikita sa tagsa ka mga LGUs. Way pa sila kapag pakikita, ha? Agod nga ibaloon ang bago nga pagsulundan sa COVID-19 Alert Level 2 status mga kaaksyon. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patro o sa Nukpo. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, ginahandaan na karon sa mga kapulisan sa idalon sang PRO6 ang pila ka mga adjustments. Matapos nalista ining Bacolod, Negros Occidental, kagiban pa diri sa Western Visayas nga sa ara kita sa alert level number 2 kung COVID-19 alert level update ang pagkahambalan. Sunod diri kay RPIO Lieutenant Colonel Arnel Solis, nagmando na si Police Brigadier General Flindongbo sa mga lower units, especially sa mga Chief of Police sa tagsa ka mga banwa diri sa probinsya nga magpakikita sa tagsa ka mga local government unit agud hibaluon ining mga pagsulundan sa tagsa ka mga banwa kag syudad. Tiki komo alert level 2 na kita, Aksyon Rex, ang flexibility sa mga kapulisan mas ginakinahanglan sa karon, especially sa mga matawong lugar that is why gina-encourage nilang magpatigayon man sang mga rekorida, ilabi na sa mga nagapadulong sa mall, sa magkakanto sa mga merkado, sa mga grocery store kag iban pa nga mga matawo nga lugar. Dugang pagida diri ni Solis Aksyon Rex sa mando man ni Dungbo magpatigayon man sang dapat magpatigayon ni mga kapulisan po sang police visibility patrol, depende ini sa discretion sang tagsa ka mga chief of police. Bangod sila man kuno ining mga COP sa nakabaluman kung nagkakatabo sa ila sa tagsa ka mga AOR. Isa diri sa mando nga magpatigayon man sang ila sining weekly enhanced operation, especially kung sa illegal drug operation o kung magpatigayon man sa mga bypass operation kag iban pa. Ari ang pahayag ni Colonel Solis. Ang direktiba sa aton nga mga unit commanders nga lagtaon nila no ang current situation sa ila respective areas of responsibility, considering na ara na kita sa alert level 2. And dapat mag-closely coordinate sila sa mga respective local government units nila para may baluan din nila yung mga specific guidelines na ginapatuman sa nila ng mga local government units para maka-align diri ang aton nga mga PNP personnel sa pag-implementar ng minimum health standard, and of course ma-align man nila ang ila effort pag-abot sa maintenance of peace and order. Ang pag-deploy no sa aton nga mga kapulisan, for example ang ilang mga police visibility patrols,
nagadepende na sa aton nga unit commanders, kinahatag naton sa ila ang discretion para tungod sila lang mismo nakabalo ng peculiarities ila respective area of responsibility. And of course, may ara kita weekly enhanced managing police operations kung sa diin dinalantaw sa aton nga mga unit commanders ang prevailing situation sa ila respective area of responsibility. Ano bala ang mga krimen nga nagakalatabo, ano bala sa diin bala ini nagkalatabo para ma-adjust nila ang ilang deployment. And ginaremind din natin sila nga dapat flexible sila para ma-address nato ng mga concerns sa ila respective areas of responsibility. Aksyon, Rex, ang kapahin kita mga isang pahayag ni Lieutenant Colonel Arnel Solis. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon, Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Bacolod City o sa ato sining Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Eric Magbanwasan Bayanay. Life Extension Vitamin D3 ang nagasuporta sa mga Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa milsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN. Nasa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kangtanan sa pinaka-latest blining ginbuno sa Proxigayho, Barangay 2. Ginoperahan na sa ospital motibo kag ngalan sa suspect nagadepende sa biktima. Yaring kauna sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Eric sa Ara na ano? Basi ara na ginapabota. No? Tito Mayo nga balita. Ito Friday. Friday ka malukan na. Gani man kay Tito Moro. Sabado na ang boss. Saturday. No, Sabado tapos Domingo naman. Yes, that's why I loving so. Dayman. Ara na Rex. Kinasipat-sipat pa. Kaginabutan sa sobre nga brown na. Ayo di purma. Hindi mo. Mayo tinadadag sa Rex, no? Ate, okay. Kay sino? Kay Kapsada. Granada, bla? Kay sino? Ayo di purma. Kailangan pumati, Granada sa barangay. Basta Granada. Ate, okay. Masi malukpan ta. Mawasa agi kita sila, no? Ayo di purma. Ayun, punta na kay Kapchat Peria. Ayo. Kay Jopre sa Pantada. Gamonitor sila. Nag-text na kami gani, doon nakapadala natin ko sa iya. Ha? Doon nakapadala natin ko sa iya. Okay. Kay SB ka rin? Abi mo, nung Intel drinks ko. Ayo di purma. Apo na tayo tirada Abi mo, pigaw ang Intel drinks ko, ha? Kung sili ko ba, salama ba? Huwag siya nagbuhin isa para sa ako ba? Nagsama lang na sila mo. Ubus-ubus, sige ba? Kundi Grabe ba? kaming ang eleksyon, di ba taga? Lisa tinae pa kanto sa pati kolon. Ayo di purma. Sa pati atay. Doga. Kay Joan Mel, Ano na siya?
Saman silingan eh. Abi ko mas sponsor. Ati laban eh. Joan Mel. Dala nga pagpamati kay Maria Teresa Hofilinia. Kay Eduardo Labayin Jr. Ara Manggalio. Kay si Jerry Limaco, no? Gamonitor sila gali. Migo mo to ya? Sino? Sa Libertad, Badalito. Si Roel? Ati paring Roel si Roma, automatic na iya? Oo, para nga mangin mabakal pagid Ayo di purma. Ambot kong din sa subong ato, wala sa ka monitor, daw isa ka signal diyo. Damo ko i-recomendar si mo eh. Sino pagid? Pare Ala Navales. Ati, okay. Ayo di purma. Okay Aba si Pigawan ka. Mamites pare Ala Navales na. Pwerte na iya. Sky's the limit man na. Nalaban eh. Ang ako niya tamyawan ko lang Panggatas-gatas, pang kalamay-kalamay na yan. Ako na tamyaw kong migo ko Sino? Si Engineer Arthur Normandi Hindi amo do way giguto ka pangapi sa iya to. Parehas mo talaga pangapi. Away ka pa man to ka kanto? Damo ko no ka pangapi siya to ko no subong. Galing ka? Wapo sang kapi ay to Aksyon Rex. Galing kay daway mo ka batjag sang text dia. Wala, pati ko lang karon ka pwede mo kaya ka lang alam mo pisi mo permi. O ti way na kaso ya kung magtapos lang di programa ya. Uy, katoto ko lang gusto mo. Karindayon mo. Matik mo. Si Arthur Normandi, wala punaw ya. Sila na ni Engineer Marlon posisyon. Engineer. Abi, kuan ka. Ano? One package. Ayo di purma. Pila na. Kay Sir Joseph Chua ko tayo Si Sir Joseph Chua? Mayang hapon na. Why kita na, chocolate lang Ara. Ayo di purma. Mayan na sa mga amigo na si Manuel ko. Ano mo na sa mga inog habuyan ka, Kamusta sila subong yun, no? Okay, si pare Manuel, busy sa Aksyon Rex. Busy siya. Pero bisa ka, kakabihan sa sang pang-isip sa mga, pang-inventaryo. Ti kapoy si pare, Manuel ko Kasi lang kayo mawaslikan ko man na siya. Si Mani may lang nga pagpamati kay Mani Mani? Basta Mani Abi ko bilihan. Ayo di purma. Hindi ko na nagbibil. Ako parang ko si Manny Villar ang nag-alantaw sa FB mo, no? Hindi nakita ko lang din sa cellphone, Lo. Tamiyawan na na kaya ang ato rin pangyawat ba ni mong doon sa ano Production Rex, no? Sir Dan Atay dita, sir. Ay napon na, sir. Ayo di purma. Prepara ka na, sir, kay habuyan ta kada, no? Sa makasaka sa sige stasyon na, may chimpo mangapik kita. O pag kay Sir Dan Atayde, sino nga ngalan niya na? Si Mr. Dan Atayde. Si Dan. Ang isa na sa mga lapit sa nga friend, si Kapitan Bibing Noble. Inayadra kita, si Rex Noble Senior. Dira kita. Kay Kapitan Bibing. Kay Tokayo Rex Noble. Tapos si Rex, prepara lang ka mo, no? Ayo di purma. Kaya ka mo masunod ang target, no? Daw Jack Balaan ba? Biradoro. Uy, Neka, okay, salamat din sa balita mo, Ayo di purma. Kaya Aksyon Rex na sa iyo. Danawili, naman ako sa panamyaw to kay dali naman natin siyempre mong. Gani? Ang ato niya puro babatsag mo lang niya. Tirahan na niyo. Aksyon na, ano na ha? Ang ginbuno ublas sa proxy gayo. Ito, kumusta siya? At Aksyon Rex daw, at least nakakuha na siya, naka-recover na siya. Pasalamat kari ang ato sining kuan nga kapulisan kay bisan paano Aksyon Rex naka-recover na ining ulihi nga ginbuno nga gin-identify sa kay Armando Arali, 37 anyos, taga barangay Singkang Airport ni siya, pero doon siya ginbunok niya sa may area sa Puro Kagaykay, barangay 2. Natingala ganun si Police Lieutenant Junito Pastrana, ang Deputy Police Chief sa Station number 2, nga nagkalampot sa nga lugar, nga tingin ng lugar, well-known kung drugs ang pagambalan Aksyon na Rex. Isiling ni Police Lieutenant Junito Pastrana,
yapi diri ma-identify ang suspect kag ang motibo ti siya man mismo nga biktima kag ito yung problema hindi sila kasulod sa ospital nga pribado sa di ginoperahan ang biktima kay may mga health protocol nga ginapatigayon. Yari si Pastor na sa interview sa Aksyon Radio. Kung basihan lang naton dito sa area, hindi ka to kakuha information. In fact, pati ang barangay captain, may kabalo nga may sabing dito. So immediately, ang ato na investigador nag-discuss ko sa area. So pamangkot ato, nag-investigar, wala dito makuha information. Ang mga tao, wala kabalo nga may sabing. So muna, kung pag-asa na lang gid, amo ang biktima na hopefully nakasurvive, gagara subog sa sulod sa hospital. Gini siya, may possibility nga kilala niya ang nagbuno sa iya kay considering at daw man ato natabo. Kay ni ang biktima ni taga Singkang Airport mo na masyad diri sa Puro Pagaysay. I don't know kung anong business. Siguro may idea naman ka kung ano na ang iyang business diri nagkadto. So mo na binantayan kaya gimbuno. Tapos immediately may tricycle nga nagkarga sa iya. Ang tricycle naman, why na nagsinir dito gindagdag dun sa hospital. Dag nagsibat man. So mo na hindi ta ma-identify why ta pamangkutan dito sa area. So ang biktima na lang dito ang data ta. So amo nang ginakwanta nga problema kay tungod sa protocol nga gina-implementar sa hospital. Hindi ta kasulod gid nga maka-conduct ang interview. So base sa karon, ganegosyar ang aton nga investigador dito sa hospital na makasulod itong aton na kuan kag makuha ta sa information ang biktima mismo. So ang biktima na gina sila makatag information kung ano gud ang Ara siya? Ara na. Sabi ko na Dopla inom kape ding mga partner ko. Ako lang di aga kape. Si Rex Cantong ng kape, no? Tama na pala yung Police Lieutenant Pastrana nga i-try nila ining hapon nga balikan itong pribadong ospital para makakuha sila sa official statement sa biktima kung sino tong tao nga nagbuno sa iya kag kung ano ang posibleng motibo sa sining incident. Sa Lunes gali bantayan ang isa pagid kadugang kuanang tirada diri sa BBB sa iban nga program sa Night Patrol. Bago. Sa Lunes bago. Bago kag may posisyon, no? Abi ko kung may one man. Bago. Basta bantayan lang mangin membro man sa Aksyon Radio Family sa Lunes. Lunes sa Ugto, bantayan nyo kita kasi sa Marchada sa Ugto mong. Gani? Sa gabi at medyo kuwan na ya, pang sapling-sapling, no? Sige, ayos. Report kika sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Aksyon Eric Pagbanwa, mga ka-aksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laputon ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Eric Magbanwa. Ulay hununta na yung balita ni Aksyon Roger Gotibo sa Cadiz. Mapa-eskalante tanay. Ini may kangtaran sa suspect sa pagpanglabo sa iyang abyan ginrelease ang kapulisan. No? Bangod nga natapos ng reglementary period of detention. Daway gin ma-filance ang kaso ni. Isunod na lang ni siguro. Yaring kaunta sa report ni Aksyon Roger Gotibo. Sa siyudad sang Escalante, Aksyon Roger. Ay, di na siya man. Dali lang. Aksyon Roger. Aksyon Roger, release sinigid lamang udto ang isa ka suspect nga naglabo sa iya sining nga amigo. Matapos nga kangkon lamang sila sang hindi pag-intindihan ay bangod man nga ini sila ang yarang sa influensya sa makaulubog nga Ilimnon. Ning natabo bala sa tong tinalikdan las 11:30 takmas ng gabi. November 17 sa bayan siyang sitio Buturanon, Barangay Washington sa Siyudad ng Escalante. Ining si Richard Canua, 39 anyos nga mong suspect nadakpan inisang pulis kag na-recover man ang espading nga gamit sa paglabo sa kay Jeben Silingsing nga karon ini si Jeben Salingsing 38 anyos ang ginabulong pa sa bayan siyang ospital sa may siyudad sang Bacolod. Sunod sa kay Lieutenant Jess Alba, ang Deputy Chief of Police ng Escalante City PNP. Ang pamilya ni sa aton nga biktima hindi sila kahingagaw, no? Karon sa karon sa alas 12 may witness ni inogrelease ni aton ang aton nga suspect, no? Amo na ang ground kon nga tungod kay natapos na ang reglementary period sa isang pulis nga base kon ini maduda alam sila nga ang suspect ara lang sagwa
Pero wala sila sa may mahimo tungod kay ginasunod lang nila ang layi nga nagaproteher man sa kinamatarong sining suspitsado nga kung tani ara na sila mga kapatubaling kay ang pamilya, hindi pa iya makahingagaw sa patigayon sa pag-coordinate sa pulis agad nga mapasaka ang kaso nga prostrated homicide. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, lamuton ka sang amon, balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Direkta sa may syudad sang Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Roger Gutib sa siyudad sang Cadiz kag Escalante sa Sagay area, no? Si Archie Baez ara nag-monitor kag Sinday Blaza, no? Ga-monitor si Star Mayo. Good Mr. GB o Sibin. Si Aksyon Eric magbanwa ko, no? Sige. Sa mga kaaksyon ta, daligid lang, ha? Constipation ang problema ninyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.